This is Alagad Radio 100.5 FM. Ang inyong sanginuban. Huwag nailain pa. Lamiaoy. Oh man, that tune was so dope. 100.5 FM. Get ready to feel the beats is about to get down. Listen up, baby. Ladies, let go of your man. You're listening to the ladies' favorite DJ. Bringing you the best in hip-hop and R&B. You're getting busy? Are you ready for something new and hot? This is 100.5 FM. Your Alagad Radio. 100.5 FM. Huwag nailain pa. Lamiaoy. You're in the middle of non-stop good stuff on 100.5 FM. Wishing you a Merry Christmas from Music Radio Creative. RH 100.5 FM. Radyong Hinuban. Playing more music than the others. This is Alagad Radio 100.5 FM. Ang inyong sanginuban. Huwag nailain pa. Lamiaoy. Oh man, that tune was so dope. 100.5. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Sa Roma Kapitulo 1, versikulo 8, 9 kag 10. Kagabyan kon ikaw may balaan nga kasulatan, ako nikaw pangabayon sa abri sina dira sa Romans chapter 1 verses 18 through 8 up to 10. Okay? Nagasiling diri sa Ilonggo. Sa nauna nagapasalamat ako sa akong Dios paagi kay Hesukristo. Tungod sa inyo tanan, bangod nga ang inyo pagtuo ginabantala sa bugos nga kalibutan. Kay saksi ko ang Dios
nga akon ginalagad sa akon espiritu sa maayong balita sang iya anak, nga sa walay langan ginasambit ko kamo sa gihapon sa akon mga pagpangamuyo. Nga nagapangabay kung sa bisan ano nga bagay karon sa katapusan, mapatigayon ako sang kabubuton sang Dios sa pagkara sa inyo. Dira lang kita hasta magapangamuyo anay kita. Dios nga balaan, salamat gid sining bagong adlaw sa diin kami makapadayon sa pagpangabuhi. Makahimo sa amon mga katungdanan kag mga trabaho para sa iban, sa pagpabilin sa ila panimalay, kag sa iban man sa ila nga negosyo. Ikaw magapakamayo sini nga bahin sa balaan kasulatan, kag nga ini nga minsay kung tani maka-encourage, makapanghangkat sa mga Kristohanon sa pag-practice sinang pagpangamuyo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Modelo nga pag-ampo ni Apostol Pablo diri sa Romans chapter 1. So Romans 1 verses 8, 9, and 10. Ang aton nga punto dire nga ang pag-ampo nagadihon, naga-cultivate, nagapadalom sang aton pagpakigambitay dira sa aton nga Ginoo. Prayer nurtures, cultivates, and deepens our fellowship with God. Kay subong nga nakabaton kita kay Kristo Jesus, may permanente, hindi mautod, hindi mabugras, nga relasyon o kung kaangtanan kita sa Diyos. Pero kada adlaw, kinahanglan kita sang pagpakigambitay, communion, fellowship sa Diyos, agod mangin malig-on ang aton nga fellowship. Mangin hanuot, mangin malapit pagid kita sa Ginoo. Kag kung malapit kita sa Ginoo, aton mabatian bisan pa ang iya mga hutik, ang iya mga pagpahayag sa aton sang iya pulong, mga dalanon, kag bisan pa sang iya kabubuton. Once mahangpan naton ang iya pulong, ang iya mga dalanon, kag ang iya kabubuton, mangin umalambit kita. Inatawag naton sa English, we will be involved, participate, and connect with the work and the workers of God. So karon, ano ang mga prinsipyo nga aton makuha sa sining pag-ampo ni Apostol Pablo? Sa versikulo 8, ang pag-ampo kinahanglan include ina sang pagpasalamat sa Diyos. Our prayer should embrace gratitude to our God. Siling diri, first, I thank my God through Jesus Christ for you all. Ari diri ang pagpasalamat ni Apostol Pablo sa iya nga Diyos pinaagi sa kay Ginoong Hesus tungod sa mga Kristohanon didto sa Roma. Akon ipahibalo dira sa imo abyan nga sa mga sulat ni Apostol Pablo, say for example sa mga Kristohanon sa Korinto, nakakadto na siya sa Korinto. Sang nagsulat siya sa mga kaiglisyanan dito sa probinsya sa Galacia, nakaduaw, nakapamisita siya sa sininga mga lugar, sa din gintukod ang mga kaiglisyanan sa sining probinsya sa Galacia. Sang nagsulat siya sa mga Kristohanon dito sa Efeso, nakakadto na siya sa syudad sang Efeso. Kag sa nagsulat siya dito sa mga taga-Kulosas, taga-Pilipos, taga-Tesalonika, iyan na nakadtuan ini nga mga syudad kag mga kaiglisyanan.
Pero sang pagsulat niya sulat niya sa mga Kristohanon sa Roma, wala pa siya nakakadto sa sining syudad nga may kahilabtanan sa iya apostolic ministry. Wala ko makahibalo kung bala si Apostol Pablo subong isa ka Fariseo nakakadto dito sa syudad sang Roma. Pero subong isa ka apostle, wala pa siya nakakadto dire. Kay nagsiling gani siya sa bersikulo 11, kay nagahandom ako sa pagpakigkita sa inyo, agod nga mapaambit ko sa inyo ang mga hiyas nga espirituhanon sa pagpalig-on sa inyo. Nga mo, nga kita paglipayon sang pagtuo sang tagsa-tagsa ang inyo kagakon. Ako buot mga kauturan nga kamo makasayod nga sa masunson, naghumot ako sa pagkara sa inyo. Apang tubtob karon, ginasablagan ako agod nga may bunga ako sa inyo man subong sa iban sang mga hintil. So ari diri aton makita nga si Apostol Pablo nagapasalamat na sa Dios tungod sa pagluntad kag pagpangabuhi, pag-alagad sa mga Kristohanon sa Roma. Bisan wala pa siya nakabisita sa sining nga iglesia. Bisan nga wala siya kailabtanan sa ila pagkakabig, sa ila kaluwasan. Okay? Now, sa ikaduha nga bahin sining bersikulo 8, si Apostol Pablo nagapasalamat sang mga Kristohanon nga didto sa Roma. Ang iya pagpasalamat, iya ginpatuhoy sa Dios. Siya man nagapasalamat tungod sang testimony sa mga Kristohanon sa Roma nga nagalambot sa bugos nga kalibutan. Matuod ang pulong diri nga whole world nagakaulugan the known Roman world. Ang nahibaluan kag nagaluntad nga kalibutan sa sadto nga panahon, ang Roman world. That your faith is spoken of throughout the whole world. Diri sa balaan kasulatan, ang pagtuo at least may 3 kakaulugan. Ang pagtuo nga among pagsalig sa Dios. Ikadua, ang pagtuo nga amo ang behavior sang mga Kristohanon. Ikatatlo, ang pagtuo nga amo ang body of truth. So, for your sake, belief, ang aton belief, sunod ang aton behavior, sunod ang body of truth. Gina-refer ina sang pulong nga faith o kon pagtuo. So aton makita diri nga si Apostol Pablo sa iya nga pagampo may pagkamapasalamaton, gratitude, appreciation, thanksgiving. So prayer should embrace gratitude to God. So kung magpangamuyo kita, hindi lamang kita asking or adoring, kundi ginatawag appreciating. So when we pray, we appreciate, we adore, then we ask. The godly testimonies of fellow believers challenge faithful Christians to thank God. Kung ikaw Kristohanon, kag makita nimo nga ang iban nga Kristohanon matuto, mabinungahon, madamo sa mga na-accomplish para sa Ginoo, ang positibo nga attitude nga malipay ka kag magpasalamat ka sa Dios, isa ka ebidensya nga ikaw mature na Kristohanon. Pero kung ikaw na hisa sang ilang mga accomplishments, though
makasiling kita nga wala pa ka nag-mature subong nga Kristohanon. Kaya ang concept ng iban, inang Christian ministry is a competition, not a cooperative ministry. Pasalamatan naton ang mga tao nga nagahimo sang buluhaton sa Ginoo. Kag pasalamatan naton ang Dios tungod ka may mga tao nga nagahimo sang buluhaton sa Ginoo. So, nauna nga prinsipyo sa pagpangamuyo, it should include gratitude or appreciation. Ikadua, prayer should express the gravity of the heart. So, ining word nga gravity, ang pagkaligdong sang kasing-kasing. Versikulo 9. Akon nga basahon sa English, for God is my witness. So sa sini nga phrase, for God is my witness, nagapakita si Pablo nga ang iya kaputli maobserbahan sang mga tao. His purity was conspicuous. Magsilinggan ni ka, conspicuous, bansada. Makita, hindi masikway sa mga tao. Ang iya pagkaputli. So si Pablo, makahambal siya nga, saksi ko ang Diyos. Why? Kay sakto, husto ang iya nga motibo, ang iya kasing-kasing, ang iya balatsyagon, ang iya handom. Kung ikaw kag ako nagapangamuyo dira sa Diyos, wala na kita sang ginatago. Hindi naton gamiton ang pagpangamuyo subo nga taguanan sang aton mga tinunto kag sang aton mga pagpakasala. Hindi naton magamit nga as a cloak of our impurity ang pagpangamuyo. So his purity was conspicuous in his life. Nagpadayon ang among verse, diri sa verse 9, whom I serve with my spirit in the gospel of his Son. His purity was conspicuous in his life. Ikadua, his preaching was Christ-centered. O diri sa iya nga pangamuyo aton makita nga ang iya pag-alagad sa Ginoo, say for example, ang iya pagwali na sentro dira sa kay Kristo Jesus. Hindi mga panguna-una o kun opinyon sa mga daan o kun mga tigulang, ancient, popular nga mga Pharisees during the time. Hindi man gani mga panguna-una o kun philosophy sa mga bantog nga mga philosophers during the time. Hindi man gani mga commentaries sang mga scribes, teachers of the law, ginatawag na nga Gimara, ang Gimara, kag bisan pa ang ila Talmud, ang ila mga pamatasan sa pagkabuhi sa mga Kristohanon, ang iya ginwali amo si Kristo. Our preaching should be Christ-centered. Hindi man gani ang mga parables nga aton ginhimo-himo o kon ang mga quotations nga bunga sang aton pagpamalandong, kundi ang pulong gid sa Ginoo. Kay ang pulong sa Ginoo amo ang espada sang balaan nga espiritu. May nahibaluan ako nga ang iya nasa ulo ang mga methods sa ministry. Ang mga steps, mga tikang sa paghimo sang ministry. Madamo siya sa mga puntos sa paghimo sang ministry. Pero sang ginpamangkot siya nanungod sang doktrina sang balaan kasulatan, nagapunga-punga siya. Wala siya kasabat. So, we should have a desire, intense desire, to know the message of the gospel and the
person of the gospel, which should be the central focus or figure and person in our message, should be the Lord Jesus Christ. So his preaching was Christ-centered, whom I serve with my spirit in the gospel of his Son. And then, his prayer was constant. His purity was conspicuous. His preaching was Christ-centered. And his prayer was constant, consistent. Nagsiling siya, that without ceasing. So, walay pag-untat. Ang word dire, sa sining verse nga sa walay langan, walay paglangan-langan, there's no delay ang iya nga pagpangamuyo. Ang iya nga pagpangamuyo, nagasiling ang Balaan Kasulatan, always making mention of you in my prayers. Ang iya tudlo sa mga Kristohanon sa Tesalonica, pray without ceasing. So his prayer was constant. An effective prayer is the fruit of pure heart and persevering attitude. Sa ikatatlo, sa sini nga modelo nga pag-ampo, ato natun-an ang mga prinsipyo nga prayer should embrace gratitude to God. Prayer should express gravity, kaligdong, pagka-Diyos nun sa aton kasing-kasing. And thirdly, prayer should explore the guidance of God. Si Pablo, sa iyang handom diri sa sininga sulat, nagsulat siya agod nga makapahibalo siya nga daan sa mga Kristohanon sa Roma kung sino siya, ano nga minsay ang iya ginatudlo, mga doktrina ang iya ginatudlo, kag gin-express niya ang iya desire nga makakadto, makabisita, makaduaw dito sa Roma. Ang pagpangamuyo sa pagkamatod is seeking God's will. Making requests, verse 10, if by any means now at length I might have a prosperous journey by the will of God. So may mga schedules kita, no? Sa ako, may schedule ako nga makakadto kung tani sa kabangkalan. Agod sa isa ka espesyal nga activity, kagbahin. Pero tungod sining ginatawag lang nga mga ISPAS, RT-PCR, sa aton mga travels, aton lang ginatugyan sa gihapon, ini sa Ginoo. Nagapangita kita sang kabubuton sa Dios. Prayer is seeking God's will. Prayer for safe and successful travels. A prosperous journey by the will of God to come unto you. So, amoy na. Prayer is not imposing your will to God in heaven, but rather it is intending to know the will of God and implementing His will here on earth. So, amoy na ang modelo nga pag-ampo ni Apostol Pablo. Prayer should embrace gratitude to God. Prayer should express the gravity of our heart. And prayer should explore the guidance of God in our lives, that we may know His Word, that we may understand His ways, that we may know His will, so that we will get involved in the work of God and interact with the workers of God. Paul's prayer for the Romans is a model for us Christians today. We should embrace a life of gratitude, express gravity of our hearts, and explore the will of God
in order to bring glory to Him. So, ang pangamuyo, it is not only asking God, it is also appreciating God. And lastly, it is also adoring God. Diyos nga balaan, salamat sang modelo nga pag-ampo ni Apostol Pablo. Tudloy kami nga may nampuon sa amon kabuhi, hindi lamang to ask from you, but to associate, to fellowship, to intensify our fellowship with you and become mature, strong, established in our faith. In Jesus' name, amen. Hello, Pastor Leoncio Arabelo. Good morning. Musta damig? Fiid Kila, good morning. Sharon Guerra, good morning man. Pastor Jerry Ulan-Ulan, how are you? Kumusta dira? Sister Sharon Guerra, no? Okay. Pastor Soyo, kamusta? Good morning. God bless your ministry, Pastor. Salamat sa inyong pagtanaw. Jessica Inboy, salamat sa inyong pagpangamuyo kag sa pag-encourage sa mga membro bisan pa pinaagi sini. Kabay pa kuntani nga sa tanan naton nga mga kabyanan kag kauturan, inyo ma-share ining aton nga minsay. Akon ibutang gali ining outline nga ato nahimo sa sini nga minsay. Kabay magamit ni sang mga kabyanan, mga kauturan, mga kapasturan nga siguro wala na sing panahon sa paghimo sang outline sa kabisi sa ministry. Sa gyapon, sa kay Sister Jolinda Marasigan, madamo gid nga salamat. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Playing more music than the others. This is Alagad Radio 100.5 FM. Ang tingog sang inuban. Why naila